Sunod-sunod nga power interruption na eksperyensyahan sa mga konsumidor sa Iloilo City. More power ginatudlo rason sang brownout ang pagsalakay sang dump truck sa poste sang kuryente. Samtang Korte Suprema talakayo ng issue sa legalidad sang prangkisa sang More Power subong adlaw. Si Zen Kilantang nakatutok. Makapilagid ka beses nga naeksperyensyahan sa mga konsumidor nga nagpatay siga ang kuryente mga alas 9 kainas ng aga. Ila ginareklamo nga magluwas sa mainit nga tiyempo, guba man ang ila negosyo. Number one naman ng effect, masaka, managyapan ng kurente, kag basta dugay-dugay brown out. Ang imo nga appliances, gandar mo, electric fan, TV, o daw, tapos golpe, brownout eh. Tapos i-switch sa liwat, magubagid eh. Paathag sang More Power, nag-trip off ang La Paz Feeder 2 kay natumba ang poste sa Balabago Haro matapos ginsalakay sang dump truck. Natumbagin ang poste kag may mga transformer na nag-aangot dito na naka-attach ang naguba. So ginhimo naton, gin-tie up naton ang aton nga portion sang La Paz Feeder 2 nga gin-isolate sa aton nga Haro Feeder 1. That's why nga naka-experience. Samtang natala na naman nga talakayon sang Supreme Court and Bank ang issue sa constitutionality sa prangkisa sang power distribution utility nga ginkwestiyon sang Pana Electric Company. Matandaan nga ginapela sang More Power sa Korte Suprema ang nanging desisyon sang Mandaluyong Regional Trial Court nga nagadeklara nga unconstitutional ang ila franchise. Nakita namon nga mabugat ang legal nga mga argumento nga ginpresent sang More Power. Kagisa na gani sa patimaan nga ang Supreme Court last year nag-issue sang temporary restraining order against sa sinanga judgment sang Mandaluyong RTC. No? Nagalaom naman ang PECO nga magpabor ang korte sa ila. If they will tackle it today, then hopefully they favor us. Ginahulat karon sang duha ka kumpanya ang mangin desisyon sang Supreme Court para maresolba na ang issue. Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.